Hotline. Joining us this morning is Attorney Katrina Cani on the line. Hello, Attorney. Good morning. Good morning, Action Art. Mayong agaman sa imong tagpalamati. Salamat sa time. Ma'am, ma-check lang ko kumusta, ma'am. Natapos na ang kay today ang last day no sang ERB hearing. Anong latest update, ma'am? Okay, so last day subong sa aton ERB hearing. Sa subong ma-deliberate ang aton nga members ng ERB. Akong bala may ara kita nga i-disapprove or i-approve ang tanan nga mga applications nga na-file from July 4 to 23 naton nga voters registration. Pero ato ang maging obligar na ton gin pa-comply sa mga kinanglanon kag additional documents. Naka-appear tong mga at least 30 ka mga bakulod nun? May ara kita nga ginsomon mga 41 ka applicants. And out of the 41 may ara tatlo nga wala nag-appear despite nga may summon sila nga nabaton kag na-receive ang halin sa opisina naton. So ano matabo sini kun why sila nag-appear, ma'am? At ako ang ikaw, despite ng summon, na paslawan ikaw sa pag-appear sa before sa ERB, so wala ikaw nakapresent no, sa mga documents nga additional supposedly nga documents in support sa imong application for registration. So ang ERB mag-decide sa imong application based sa kung ano ang na-present nimo imong application at the time na nag-apply ikaw for registration. So bali automatic hindi na siya ma-include sa ipadala i-submit dito sa Manila. Madala tanan ina sila Action Art ang tanan nga mga list ang aton nga approved nga mga applicants for registration as well as ang ma-disapprove nga mga applicants for registration ginapadala ina naton sa aton sa Manila nga main office Action Art. Okay. Pero ang final listing at the end of the day, amo na makita na kung bala ining mga way malakip, hindi na niya mag-appear. Hindi na siya mag-appear sa final list naton sa Voters Action Act. Although ang aton nga i-disapprove, ang tanan nga mga disapprove nga mga applications na gina-notify ina sila naton. Okay. So out of 41 to, kaguni duwaway mag-appear, bali na bala na ma'am kung may additional pa nga numbers nga most probably ma-disapprove ang ila application? Not necessarily man Action Art nga ang tanan to nga 41 automatic na disapprove or ma-approve man Action Art no. So may ara dira nga ma-disapprove, may ara man nga na-approve sa aton nga ERP. So the final list will come out na next week na Action Art. Sige. Anyway, kabalo ko medyo sako ka mo dira. Ma'am, after sini sang today's ERB hearing, what ano pang mga nabilin naton nga schedule of activities? Sa Subo, after sa ERB nato na nga to naman nga patigayuno ng pag-inspection sa aton nga mga voting centers and perhaps may ara kita no mga voting center siguro nga ginatuyo naton nga i-decongest naton, i-transfer naton sa tupad nga mga eskwelahan kay ang clustering sa aton nga presinto basta barangay kaga SK elections is different from the national and local elections. So kung national and local elections ang aton maximum number of voters per cluster precinct ginaalaw kita sa 800 ang sa SK nato sa barangay elections nato niya may ara lang kita 400 maximum sa aton nga so mas madamo ang aton nga precincts to function sa barangay and SK elections compared to the national and local elections naton. Sige. So istoryahan tala na galing kay subong mo na gyapon ang ginabantayan kung bala madayon depende sa mga desisyon kung bala may pag-akto dito sa Congress ang aton sini nga mga miyembro sang both chamber amo pa nang balantayan ta subong attorney. Yes, Action Art. But kami sa COMELEC, ma-continue lang kita sa aton nga mga activities, sa aton nga preparation based sa aton nga calendar of activities man. On that note, attorney, salamat sa time. Kahapon gali pag ulan-ulan, way nagsululod ang tubig sa opisina mo? Nagbaha naman Action Art, no? Ginatanaw nato ano sa lakyan nga nakapark din no, sa kuana. Naga-enjoy man ang nagapalibot ng mga kabataan, naga-enjoy man sila sang langoy-langoy sa baha diri sa tubang opisina. Wow! Daw na imo nga swimming pool gali dang imo tubang sa opisina mo?
Yes, action art, nag-enjoy sila tong salom-salom. Sige, sige. Attorney, salamat gid. God bless kag regard sa tanan. Salamat po yung aga. Ay, may instant sila nga swimming pool kabataan kapon tuplo paligo sila kuno sa tuba